Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 9, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. 15 ka maging kakas ng empleyado sang Talisay City Hall wala gin pasulod. 15,000 doses sa Moderna vaccine ay gin parte na sa Bacolod City. Sa balita national, PHA kag PhilHealth talakayo ng mga issue sa COVID-19 response. Pilipinas liwat gin classify bilang high risk sa COVID-19. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Doktor. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa panghutlak sa Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 18 kagkaron sa detalye nasang mga balita lokal. Wala gin pasulod sa Talisay City Hall ang 15 kamaging kakas nga regular nga empleyado sang syudad nga tuyo kuntani magpakig-dialogo kay Talisay City Mayor Neil Lizares. Sunod kay Ronnie Nochete, ang spokesperson sang Talisay City Government Employees for Reform. Ginbalabagan sila sang kapulisan. Ginpathag ni Nochete nga plano sa nila grupo nga makig-istorya kuntani sa alkalde kag ipakita ang desisyon sang Civil Service Commission Region 6 kag CSC Manila nga nagamando sa syudad nga pabalikon sila sa trabaho matapos gin-terminate sang August 9, 2016. Ang grupo nagbatcha sa highway sang Barangay Zone 12 padulong sa City Hall. Kaya mo man ang gimbutang nila nga binyo sa ato narita sa tubang sang San Lorenzo Pisto kay gimbalabagan kita di sang pulis kag may fire truck man no te hindi kita nakasulong dito sa may City Hall. Ang rason nga wala kuno sa abogado kag way man kuno si Mayor Neil Lizares. Dapat yan si Ronnie Nochete, ang spokesperson sang Talisay City Government Employees for Reform. Nanindugan si Police Major Jigger Jimeno, ang hepe sang Talisay PNP nga wala sang pahanugot ng ginhimo sang 15 ka mga empleyado kaupod ang pila ka mga miyembro sang kilo sang Mayo 1 nga magmarcha padulong sa City Hall sang syudad. Suno kay Jimeno, ginpatuman lamang sa otoridad ang inaobligasyon nga ipabili ng kaninong kagatawhay agud hindi matublag ang trabaho sang iban pa nga mga empleyado subong man masunod ang COVID-19 health protocol. Angod sa natabo ginpanugyan ni Jimeno nga ipaagi sa husto nga proseso ang tanan para formal nga maistoryahan ang problema. Sa iban nga balita lokal, ginpahalinan ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang pulo ka mga job order kon JO sang syudad matapos nga nag-positibo sa illegal nga droga. Suno kay Gustilo nagapatigayon sang annual nga random drug testing ang LGU kag nag-positibo ang pulo sa 80 ka mga empleyado. Suno kay Gustilo pagsulundan sa liderato nga pahalinon sa ilang trabaho ang madakpan nga nagasuyo pa. Ginmanduan man sa alkalde ang nag-positibo nga magpaidalom sa rehabilitasyon, spiritual counseling kag seminar nga nagabasi man sa simbahan kun luyag magbalik sa ilang trabaho. Ang nag-positibo ang assign sa Bantay Dagat kag City Disaster Risk Reduction Management Council. Karon sini may ginaulat pa nga result sa Gustilo nga ilan pa nga nagpaidalom man sa drug testing. Magabato ng syudad sa Bacolod sang 15,000 doses ng Moderna vaccine. Ano man nga adlaw subong nga semana. Sunod kay City Administrator kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nagalaom nga mapadasig ang pag-deliver sa Moderna vaccine. Damnag lamang 3 milyon ka doses sa Moderna vaccine na ginaluga o kon gindonar sa Estados Unidos sa Pilipinas. Ang SP nagpasar naman sa resolusyon na nagapangabay sa DOH kag National IATF sa dako nga lokasyon sang sining nga bakuna. Samtang ginpahayag sa City Administrator nga ginapaabot man sang syudad ang 31,000 doses sang AstraZeneca vaccine o kun ang ikaduha nga batch sang delivery sang bakuna nga kabahin sang ginbakal sang syudad. Ginpahayag ni Negros Occidental 6 District Board member o kon BM Jeffrey Tubula nga naigo ang iya salakyan sa tubo nga nahulog gikan sa ginasundan nga truck. Ginpahayag sang board member nga tuman kapuno nga mo nga truck kinali nga nahulog ang tubo apang maswerte nga wala sila matamaan. Ginpahayag sini nga posible nga magadulot pagid ini nga iban nga sahi sang aksidente sa dalanon kun hindi pag-irregulate. Ang sini nagimo sila karon sang draft sang ordinansang iduso sa sangguniang panlalawigan o kon SP sa pag-regulate sa sang kargahanay sang tubo padulong sa sentral. Nagalaom si Tubola nga kun maplastar na ini sa SP, iga-adapt ini sa mga banwa kag syudad agud mangin isa lang ka ordinansa. Kun madumduman Nobyembre 30, 2017, apat nga membros ng pamilya nga sakay sa auto ang naglamatay sang natumbahan sang napatian overload kag madasig nga padalagan sang truck sa may Hacienda Remy Barangay Antipuluan na syudad sang Bago.
Sa kalapusan nga balita lokal, mag-uumpisa na ang klase sa pila ka mga pribado nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod sa mabot nga Agosto 16 para sa school year 2021 to 2022. Sunod kay Mark Molina, ang presidente sa Negros Occidental Private School Sports Cultural Educational Association ng CONOPSEA, sa inisyal nga datos ang mga eskwelahan nga kumpirmado nga una magabukas amo ang Kolehiyo San Agustin Bacolod, University of St. La Salle, St. John Institute, Bacolod Tartong High School, kag iban pa. Sa Setyembre 6 naman magabukas ang klase sa STI West Negros University. Ang pagbukas ng klase sa mga pribado nga eskwelahan ang depende sa desisyon sa muluthuan. Magapabilin sa gihapon nga suspendido ang face-to-face classes bangon sa pamahog sa COVID-19. Ginanunsyo ni Molina nga halos tanan nga pribado nga eskwelahan o private school teachers kag faculty ay nakabato na sa first dose ng COVID-19 vaccine. Samtang ginpahayag sa NOPSEA President nga ginatunan sa karon ang posibilidad nga magpatigayon sang virtual competition para sa mga pribado nga mga buluthuan. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagapangita sang maayong vitamin C. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Magasapol buwas ngadlaw Martes ang Philippine Hospital Association o THA upod ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth para ipresentar ang ilang mga problema. Suno kay PHA President Dr. Jaime Almora, luyag Manila nga karuhon ang trabaho sang mga magagmay nga hospital sa COVID-19 response. Dugang pasining nga may pila ka mga memorandum circulars kag mando gikan sa PhilHealth ay nagatugas ang information disconnect sa mga regional offices kag confusion sa mga hospital. Nagpabutyag si Almora nga nagarisgo ang mga hospital sa pagbaton sa mga pasyente bangod hindi sigurado kung batunon kag makover sang PhilHealth ang galastuhon. Una na nagpanawagan na Sunday Senador Grace Pocagson Angara sa PhilHealth nga padasigo ng pag-release sang claim sa mga hospital sa tunga sang pamahug sang Delta variant.
Ginpahayag sa Department of Health nga liwat gin-classify bilang high-risk area sa COVID-19 ang Pilipinas matapos nagsaka sa 47% ang kaso sa pungsod sa nakarigad nga duha ka semana kag tungod sa padayon nga paglaptas ang Delta variant ng coronavirus. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Pilipinas nag-average sang 8,829 ka bagong kaso sa kada adlaw halin sang Agosto 2020. Mas mataas sa average nga 7,029 sa nagliligad nga semana. Dugang pa ni Vergere, 13 sa 17 ka mga rehiyon sa Pilipinas ay nakarecord sang local case sang Delta variant. Ang Pilipinas nakarecord tubtob Agosto 6 ang high average daily attack rate ukon adar nga 7.20 ka mga kaso sa kada isa ka gatos kalibo ka populasyon, 54.70% naman ang healthcare utilization rate, kag 61.71% ang intensive care unit occupancy rate. Nagapanawagan ng Alliance of Concerned Teachers o CONACT sa Senado nga magpasar sa laing nga naga-exempt sa buwis sa mabatong nga allowance sa mga magaserbisyo sa eleksyon. Ini ang apelasyon sa grupo matapos ginaprobahan sa Kongresong House Bill No. 9265 nga naga-exempt sa tax sa honoraria allowance sa iban pa nga benepisyo sa mga election workers. May gin-file man nga counterpart measures sa Senator Sherwin Gatchalian sang 2019 pero nagapabilin sa gihapon nga pending sa committee level. Nanawagan ng grupo nga siguraduhon man ang libre nga COVID-19 testing, hazard pay, hygiene kits, medical services sa health marshals para sa mga personnel sa eleksyon. Una, ginaprobahan sa COMELEC ang pangabay sa DepEd nga pasakaan ang honoraria sa ilang mga personnel nga magapangalagad bilang poll workers sa pinili ay. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:35. Ginapanawagan ni Anay Senador kag subong Deputy Speaker Loren Legarda ang pagpabakod sa implementasyon sa Child Protection kag Anti-Trafficking Law agud dalayon nga matapna ang pagpang-abuso kag exploitation sa mga minor de edad. Ginakabalakan ni Legarda ang 260% nga pagsaka sa kaso sang child sexual abuse online nga na-record sang DOH Cybercrime Office samtang ang pungsod may ginapangatubang pandemya. Bilang author sa mga lahikangay sang Anti-Violence Against Women and Children Act kag Expanded Anti-Trafficking in Persons Act, ginapanawagan ni Legarda ang pagripaso sang Kongreso sa RA 7610 ukon Special Protection and Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act nga ginpasar na bilang lahi 3 katigadan ang nagligad. Agud nga maamyandahan ang mga probisyon sa lahi kag magasanto man sa pagligad sa panahon. Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time dito. Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Agosto 9, 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon